Mayong aga hinigugma nga mga kauturan sa sinigid nga aga malipayon naman kita nga nakatipo naman kita kag maka-review sang aton nga semanal nga leksyon na itungod ini hinigugma nga mga kauturan sa kabuhi ni Jonah ang restless nga prophet sa aton nga ikadusi nga Sabado sa ikatatlong trimestre sang 2021 hinigugma nga mga kauturan kag ini nga ministry ginadala sa inyo sang PATH. Ang PATH mga kauturan ministry, ang PATH is an acronym. P stands for Psychology and Christian Perspective. A stands for Arts and Music, that includes education. T stands for Theology. Nagasugid siya kung sa paano kita makatukod sa maayong relasyon sa Ginoo. Kag ang H, nag-stand siya mga kauturan sa home and health. Kag ining ministry, inigugma nga mga kauturan, may ara siya apat ka mga lambuton: building psychologically healthy society, developing one's potential, Christ-centered lifestyle, and making Christian home a little heaven on earth. And this morning, inigugma nga mga kauturan, nalipay ko nga may ara naman kita mga dinapit, ang aton nga mga public servants. Nag-engage sila mga kauturan sa teaching ministry sa aton nga public high school. Ang unang ipakilala ko sa inyo hinigog mga utot amo si Sir Ricky Sinfuego, ang aton nga English teacher sa Handumanan National High School. At the same time, siya ang church elder sa Puente Villa. Sir, maayong aga kag happy Sabbath sa imo. Maayong aga kag happy Sabbath. Thank you so much Pastor Toledo sa pag-invite sa inyo, sa aton sa sining aton nga pagtuon karon. Kag gapasalamat kita ko sa PATH ministry sining kaigayonan nga ginhatag sa aton sa sining aga. So Sir Owen, thank you so much man for being with us this morning. Happy Sabbath mga kauturan. Okay, salamat gid sir sa pag accept sa sining aton invitation. Of course, ang aton nga almost regular nga guest sa sining ministry naton amo si Sir Owen Chudilowen ang hilada, ang aton nga values teacher naton sa Hill Montilla National High School, at the same time school board chairman sa Goshen Isla Elementary School. Maayong aga sa imo Sir Owen. Maayong aga pastor. Salamat nga nakabalik naman ako liwat, no? So man maayong aga man Sir Ricky, kagapi sabat sa inyo nga duwa. Kagsubong man sa aton nga mga kauturan karon sa nga nagasubaybay sa aton nga simanal nga pagtuon, inabinagid sining aton nga leksyon nga tama katahom sa sining nga semana. All right, madamo gid nga salamat sa aton duha ka mga guests nga naga-accept sa sining challenge kag sa sining kahigayunan nga sinin maka-share naman kita sang pulong sang Ginoo. Ako man ginatamyaw ang aton nga mga kauturan dira sa distrito sang Sipalay sa pagpanguna ni Pastor Jeter Canoy, subong man dira sa Metro Bacuan sa pagpanguna ni Pastor Joy Cantela, subong man sa aton nga mga officers and directors sa Negros Occidental Conference, maski pa sa tanan nga mga kauturan sa Negros Occidental Conference, sa tanan nga mga kautor nga malaputan sini nga palatuntunan. Happy Sabbath sa inyo pagkabay nga ini nga pagtulunan magadulong sa aton sa paghapiit pagid sa pagrelasyon sa Ginoo. Sa sinigid nga aga mga kautor, aton pangabayon si Sir Owen sa pagbasa sang aton nga sadsaran nga teksto kag sa tapos niya pagbasa sini mga kautor, aton pangabayon si Sir Ricky sa pag buka sa sining pagtuon sa pag-agda sa presensya sa Ginoo paagi sa pagpangamuyo. Ang aton nga pagtuon sa sining semana, makita siya ang sentro sini, makita sa Jonah chapter 4 verse 11 nga nagasiling, kag indi bala ako mahilak sa Ninive, inang dako nga banwa nga may kapin isa kagatos kagduwa kapulo kalibo katawo nga hindi makakilala sang ila kamot nga tuo kag sang ilang kamot nga wala, kag may madamo man nga mga kahayupan. Madamo gyud nga salamat Sir Owen sa nang matahag nga pagbasa sang aton sa sadsaran nga tekstos sini nga aga Sir Ricky, aton ini buksan padayunon nga pagtuon pagi sa imong pagpangamuyo.
ginaagdako ang mga kauturan sa pagduko sa inyong mga ulo sa aton nga pagpangamuyo. Labing dalayawon kag langitno namon nga Amay, kini nga tingon Ginoo isa naman kadako nga kahigayonan nimo ginhatag sa amon. Labinigi Ginoo sining pagtuon sa kabuhi ni Jonah. Ginoo sa sining atiyon, gapatiloy kami sa imong kabay ang balaan ng Espiritu. Manginyara sa tunga namon, Pastor Toledo, Mr. Owen, man sa Ginoo, na ang amon mga pag-tunan karon mayara nga mga leksyon na makuha ang amon mga kauturan sa sining atiyon. Kag amon mapamalandungan ang isuuhi na ang mga makabutang na dapat Ginoo nagkapagay na buon silang isa sa alagad ng Ginoo amon mahimo sino sa kabuhi. Tawara kami ama sa amon mga pala. Hindi ka na namon ginatugyan sa ngalan Ginoo Jesus na amon maniluwas. Amen. Amen. Madamo ganyan salamat Sir Ricky sinang matahong na pagpangamuyo. Doon na kita makuturan sa lesson 12, Restless Prophet. Doon aton makitaan makuturan sa kabuhi ni Jonah nga kung aton basahon ang iyang kabuhi, labi na gid sa early parts sa iyang ministry, he was so successful nga klase sang propeta. Kag kung kita sa makasamay bala si Ricky, Sir Owen, kung kita may evangelistic effort, kag kung may ara hundreds ng matumawan, how do you feel? Wow. Sa sinang bagay, Pastor, very amazing. Kag makita ta ang kakulong na nag-giho sa sinang buluhaton. Kag ang ina nga pagdaya o pagpasalamat, ginahatag-tagin sa Ginoo. Salamat. No? So, may ara nga kalipay, there is that rejoicing not only sa katawhan sa Ginoo but heaven also rejoices sa madamo ng mga katao. Pero ariya ato nakitaan, metalupangdan ko diriya nga ining propeta ginpadala siya sa foreign country kag siling sa Ginoo wali ka dito. Pero ang aton nga pambukas nga teksto dira sa Jonah chapter 4 verse 11 sang nagwali siya kag everyone was converted, nasubo siya yan. Nasubo siya na everyone in that place, Nineveh, inang Nineveh, was converted, including the king, nagpuasa. There was that, you know, major turning point sa ilang kinabuhi, but yet, ang evangelist nagkasubo tungod kay ang tao nagtuo sa mensahe sang Ginoo. And that made him restless prophet. Ano ay han, mga kauturan, ay isa sa mga factors nga hindi kita makapahuway sa atong pagkabuhi Kristohanon. Sir Owen, ano ang imo natalupang dagla in the life of Prophet Jonah? Dari kita sa praktikal nga aspeto nga atong tutukan para nga mahangpan gid sa makauturan, what made us restless in this restless world? Salamat din Pastor sa matahom ni mga pamangkot. Kung aton ang tawon sa kabuhi ni Jonah, kagtubong man ma-aplikar naman sa aton kaugalingon na pagkinabuhi at pagpanakaton Kristohanon, din naton makita nga kung kita magpili sa pagsuway sa Ginoo, we can never experience rest. Alright, matahom no, kung kita gali hindi magsunod sa platukuran sa Ginoo, there is that restless. Wala kita sang kapahuwayan. Isa naman kaanggulo, Sir Ricky, ano yung mga tropangdan nila? Isa ko ina, no, ang ginahambal ni Sir Owen. Ang isa ko ka putanga nakita nga nangin restless si Prophet Jonah tungod nakulangan siya sa ginatawag na total dependence sa Ginoo. Kaya ang iyang mga likuton previously was very successful. Pero sa siningat iyon, where is the challenges? Kadako sa challenge nga ara sa iya atubangan, diri siya nakulangan sa iyang pag-end, pag-salig dira sa Ginoo. So, muna Pastor, ang ako nakita na ang gulo, intawag siya the restless prophet. All right. So katahom sa inyo nga mga discussion,
inyong presentation. Ako naman din ang tuga na natukiban diri sa pagtuon kaysa ako pagpamalandong sa kabuhi sir ni Jonah, ang ginatawag blaser nga cultural bias niya. Isa na sa ako nga nakitaan ang cultural biases niya. Kaya sila nga ako na aton lang tawon ang Nineveh, tama ni siya yaka oppressive nga klase ang Assyria because the capital city sang Assyria is Nineveh. Mga oppressive giniya kaayo ang tao. In fact, kung lang tao ni mo gani ang mga record sa Kings, nga kung mag-attack ni sila ang ilayang chariot, may wheels, may aras na nga blade sa ilang roida, kat ginapagyan, ginanilaya ang babae nga nagabusong, te kung magyan ang tiyan, kasiad, kalamatay na dason ang ila sina nga mga trigo, ginapagyan ina sang ilang nga chariots nga may mga blade sa ilang roida, kag nagakalautod ng ilang trigo, maski alam nyo na, kag it can create so much trouble, economic disadvantage sa katauhan sang Ginoo. Amo na nga pagsiling sang Ginoo nga kadto kato Jonah. Sini nga, how come kaaway ko ina? Kaaway ko ina, magkadto ako dito. Basi patyon ko nila. In fact, I'm not willing to go there because kaaway na siya mo. So tagaan mo siya sa opportunity yung magkabuhi sila. So I think isama na sa ako nga nakit Andra, Sir Owen, kasi Ricky, ang cultural biases. Kag ini, hindi man na alipod sa atong. Ya kung kaisa bala, ginahuna-huna man aton nga ang kaluwasan para lang sa artista. Di ba na? We have that idea of exclusivism. And the same idea ang ginakuha man ni Prophet Jonas lang niya, ang kaluwasan para lang sa Israelites. So kamo nga nga kaaway sang katawan sang Ginoo, you don't have that privilege of salvation. But gina-twist sang Ginoo ang understanding ni Prophet Jonah because of his bigotry, because of his cultural biases, amuni siya nga restless siya nga prophets. So kung kita wala, kung may araw makita wala nga biases man the way we treat with others, mas iparintita sina, do kabudlay man ina wala nga sa kasimbahan, pero may araw ka wala nga personal grudge sa isang katao, do hindi agad niya makaangkot sang benefits ng Sabbath kung makita nimo ang imo nga kontra. I don't know kung makarelate ka mo sina nga konteksto, Sir Owen, Sir Ricky. In addition to that, Pastor, ito na siya, ining idea pagit nga no? Kung kisa tao, ginatan outward appearance lang eh. Masalita mo na lang ito. O bisan itoldahan mo ning iyang agtang ni hindi gidni madala sa Ginoo. So kung isa katulog na sa mga tagwa na gulo o sa itsura sang tao sa gwa. Kag ini ang naghatag ng yung kaisa sa aton nga ang aton nga buluhaton no, which is ano sa Ginoo para sa mga katawhan nga nagkalawala. So same with Jonah, may ari ni siya nga idea sa system. All right. So salamat din Sir Owen, ano ang matugda mo dira sa sina nga line of thought? So far sa inyo nga punto, Pastor kag Sir Ricky, tama ka tahom. Pero ako nang balaluyag idugangan tong akon nga nahambal nga when we go against sa principles ng Ginoo, we will become restless. Actually, pasundon tanto Pastor sa inyong point nga may aras yung mga biases, exclusivism, no? Exclusive ng kaluwasan para sa mga Israelinhon. Dari naman niya ako nakita, Pastor, nga si Jonah iya ginpili. Dibla, he went to Joppa. He went down to Joppa. If you try to dig the meaning of Joppa, it's beauty. Beautiful a meaning. So, Jonah chose the life of beauty rather than going to where God wants him to be. And as a result, the Jonah become restless. So when we choose our own comfort, when we choose our own, kumbaga pa, so-called rest, we cannot really attain sa matuntuon niya. All right. So salamat kid. So ako nakita Andra Balaser nga si Jonah gintagaan sa mission sa Ginoo, pero naglakat siya, nag-run away siya sa Ginoo.
Kay kung akong gilantaw na akong sa mapa sa ancient Israel o sa ancient times nga mapa, ang Israel kag ang Nineveh isa lang sila ka body of land. Pero nagkadto siya sa Tarsus nga thousands of miles away nga mag-cross siya sa channel. Do connected siya pero malibot pa bala. So amo na ka dako nga detour ang ginhimo ni Jonah mga kauturan, and he ran away from God. Ang pamangkot ni kung magdalagan ta palayo sa Ginoo, ano gid kalawi kagalayo ang atong maglaganan. So that is something nga atong gid mga kauturan pamalandungan. Kung magpalayo kita sa Ginoo, ano gid kalayo kag ano gid kalawi ang atong nga dalaganan. Ato nakita andira nga on the way to Tarsus, ang iyang short-lived nga rest was disturbed by a storm, di ba? Kag kabalo kita sa the rest of the story nga siya ang cause ng trouble, ginhaboy siya sang mga tripulante dito sa tubig, kag he was swallowed by a fish. Wala matuturo, wala mag-describe sa Ginoo ano to nga klase isda, basta isda, and he was there resting for 3 days and 3 nights sinigug mga utod. In other words, si Jonah dito siya sa iyang nalulubngan nga watery grave because he ran away from the Lord. So, sa so sina nga account, ano ang inyong talupang tendra si Ricky? So, tuod na no. I strongly agree and pastor nga do anugid kalayo kung kita magpalagyo. Kung ka isa masiling pang abi nato na layo-layo na gid ang aton nga na kadtuan, pero hindi kita makapalagyo sa malaba nga kamot sang bugay sang Ginoo. Amen. Sa iya katawhan. Sa mga eksperyensya, sa mga kauturan naton, mga testimony, they wandered far away na gid sa Ginoo para sa ilan. Pero sa katapusan nga bahin sang ilang kabuhi, dira nakita ang pagbalik nila. So same with Jonah. Nag-iimo siya sang iyang ginatawag na forced 3-day rest. Ginpwersa siya sang Ginoo nga hindi makapahuway. Siguro kung mabasayan ang ambal sang Ginoo, Jonah ta. Intakto na ina. Diri ka, pahuway ka. So the moment naging padala sang Ginoo, yatong naging lamon siya kaging basulod sa diyan sa among nga isda. That is one way na sa paagi nga Ginoo kung daw talaga sa iyang katawhan. Kag sa itong pagkion sa nunag na boy sa katayan, why not why to sa agapin pariya nga may ma-rescue sa iya? Para sa iya, amo na itong katapusan niya. Kag amo na ito ang iyang siguro kapahuwayan para sa iyang pangunauna. Apang ang Ginoo naglambot sa iya, kag nagdakop sa iya paagi sining kamot sang Ginoo sining gugma nga ginatigana niya kay Jonah. Kag diri utong akong tayo ng kagina nga isa sa rason nga kita nangin restless kung if we don't have that total dependence on God. So this time the God of heaven let Jonah realize niya kinahanglan niya galit. No? Kinahanglan niya ang Ginoo. Alright, so katahong sina nga punto si Ricky nga kinahanglan kita ya sang Ginoo. Nagkinahanglan kita sang Ginoo sa aton nga kinabuhi for us to have that rest. No? Kita nimo nagpalagyo siya, pero ang siling niya, I like that statement, brother, nga ang kamot sang Ginoo malaba iya sa paglabot sa aton. Hindi saya limited ang iyang power. Amo ni katahom sang aton Ginoo makutran. Sometimes we wonder nagpalayo kita, pero ang Ginoo ya in his steadfast love nagapaninguha gid na labuton kita sang iyang bukay. Katahom sa nang apunto Sir Ricky. Sir Owen. Okay, Pastor. If we run away from God, it was just only a short-lived na comfort. Isa pa rin nakita ako ni Pastor, if we run away from God, it's not just only short ang atong laganon, but as we try to read sa libro sa Jonah chapter 1, 4 times si experience ang down moments.
maglagan ta pala yung Ginoo. Four times. First, he went down to Joppa. First down. Second, he went down to the ship. Ikatatlo, he went down to the bottom of the ship. Diba? Nanaugsan dito sa pinakaubos. Kagang ikaapat, he was thrown down into the bottom of the sea. So it's not just only nga ang aton laganon nubo, short-lived, but then we will go down. Masarurot na padalom if we run away from the Lord. Alright, so katahom, no, apat ka mga butang naglatabo sa kabuhay ni Jonah samtang siya nagpalayo sa Ginoo, nagpanaog siya dito sa Joppa, nagsakay siya sa baruto, pero dito sa nagpanago si Dalom. Pagkatapos, na ano pagit siya? Ah, Joppa, tapos nagsakay siya sa baruto, dito sa Dalom sa baruto, ginbuga siya sa kalawlawran, and then gintukob siya kadito sa idalong sang tiyan sang isda nga dako mga makuturan. So dira aton makitaan nga kun we run away from God, gali hinikog mga utod, ang aton nagigali ya direction is going down. So can you give an example kung paano ang tao nagrun away from God sa aton nga mga kauturan karon? In what way nga kita makuturan makadalagan palayo sa Ginoo? In what ways? Sa immobilize, Ricky, ano, can you give us an example? Siguro, no, practically, kasunod ng iglesia. Kasunod ng iglesia, may ara ka posible mga talinig ko na pwede magamit sa buluhaton sa Ginoo. But then, you are reluctant to accept those, demands ng church kung sa diin kinanggal ang mga talento. In that manner, you are running isa lang na sa mga bagay na yung unconnected kantang because little, yeah, like just little becomes much when you put it in the master's hand. So ang atong talintong nagagmay, no, kung atong ini i-offer sa Ginoo, madako ini siya. Pero may arat ang mga kauturan kay isa nakita na may arat siya, may potential. But then ginatingog sila mismo nagpalayo sa buluhato sa bala they are reluctant to accept isang mga obligasyon nga ihatag sa ila. So para sa mga kauturan ta out there, so it is a calling para sa inyo na kung na-realize yung mga tao yung mga nakasarang magamit sa pagtapos ng buluhato palihog. Learn from the story of Jonah. Okay, madam, salamat. Sir Owen, may arak kang itong da sina? Sa akong nga na-experience na pastor, no, sa nakita ko bla sa palibot nga nagakatabo. Nakita ko nga mga shining stars ang una when I was still young. Nga hindi ko na nakita karon sa iglesia. Masubo nga wala sila kapanumbalik. Hindi man kita ka-judge sa ila. Pero aton bala makita nga ang kabuhi nila dotood financially iban nangin pagbuganaon o apang makita nimo ang gakatabo mga kabataan imo nakita, no, hindi na wala iba nakatapos amo na pastor ang akon na obserbaran sa mga itabo. So muna nga budlay gid nga kita magbatok sa kasuguan kag sa kabubuton sa Ginoo. Alright, so manamo inya salamat. So dira na siya. Nakita naton nga ara ni si Jonah dito kag there was that great storm. Aton liputo ng istorya mga kuturan, ginhaboy siya kag certain gid ang iyang kamatayon. Kita nimo? Kasi sigurahon gid kag sigurado gid ang iyang kamatayon because he was in the middle of nowhere. Ara siya sa kadagatan kag bagis ara dira, but yet gintukob siya sang dako nga isda, and he was there in the belly of that big fish. Kag siguro dito ambot kon makatulog siya in 3 days nga dito siya sa sulod nga very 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 malangsa. Kag kakatul tungod kay ti acidic ang ina nga lugar, kay ti agent ang acid agent para ma-digest ang pagkaon. Pero drama ko turan despite sang iya nga pagdalagan sa Ginoo apang
gin-reach out siya sa Ginoo, and while he was there, still he was calling sa Ginoo dito sa iya nga templo, inigugma nga mga kauturan. And that, ato nakitaan, inigugma nga mga kauturan. Ang isa ka leksyon nga ako natalupang, Dandre Balasar, nga God allows sometimes sa condition nga stalemate bala, nga wala nakita sang move, nga it seems the four corners of the world cannot provide way out. Pero mga kauturan, kung may mga problema, bala kita sa itong kinabuhi, if the four corners of the world cannot offer a way out, there is still one way, mga kauturan, of way out, and that is going up. Amugi na aton, mga kauturan, nga dapat talupang doon. Nga kung ang kalibutan, hindi makahatag sa aton solusyon sa problema, no matter how tried, mga kauturan, we are doing our best, gingamit aton aton potential to think of the ways, but it seems there is no way out. There is still a way out, mga kauturan, sa aton mga problema, and that is going up. Amugi na ang ginghimo, mga kauturan, ni Prophet Jonah, kag ato nakit-an nga ginbuga siya sang Ginoo dito sa shoreline sang Nineveh to fulfill the mission inigugma nga mautod. Kay kung magdalagan kita makutron sa mission nga ginahatag sang Ginoo sa aton, hindi kita malipay. Hindi kita malipay because God has given us a special racetrack nga kita lang gid ang makaagi sina. Kag kita lang gid ang ginapahimo sina sang Ginoo, kag hindi nato nahimuon, we cannot find real purpose and meaning sa aton na kinabuhi. Now, let's go back to the life of Jonah. Dito na siya. Ara na siya sa sulod sang Nineveh. Kag sunod sa blaan kasulatan, nag-mention siya, 120 plus thousand. Ang tao dito, ang counting, 20 years old and above. Lalaki lang na transfer. So, kung ining 20 years old and above, may isa lang kaasawa, pilas lang kabilog dito. Possibly mag-triple ang number. Oh, matriple ang numbers. Sige mo tayo, average kada family, lima kabilog kabataan. So, see how big Nineveh was. Kag amoy na, kag siling sang Ginoo, sa siling sang Biblia, 3 days ang iyang pag-inom, paglakat. Very simple lang din ang iyang message. Sa sulod sa 40, kagabi, kag-adlaw, kung hindi ka mo mag-inursol, laglagon sang Ginoo ang ini nga ginharian. So ano inyo nga tulupang dandra sa sina nga mission nga very simple ang message ha. Wala iya sang 10 kang ginhimo nga mga but everyone when hear that simple message in 40 days laglagon sang Ginoo ang ini nga ginharian kung hindi ka mo maginulso. Ano na tulupang dandra sa nga mensahe sa Muni Pastor, ang nakita ko no, very ironic. Sang dito siya sa tiyan sang isda. Ang isda, nangamuyo siya. But the content of his prayer, why na-include ang repentance? Why na-include ang repentance? Ang ulot ko sa pangamuyo niya dito is that salamat siya sa Ginoo na wala siya yung pabayaan. Kag nagimo siya sa promisa niya nga magapati na gid siya. But in his prayer, he never repented. That's right to say nga ang mensahe nga ginpahatag sa iya sa Hebrew word, it's only 5 words in Hebrew. Nga ang unod sa iya nga mensahe nag-inulsul. So, dire mga kauturan, nakita natin ang mensahe ng dili. No? Just like tanginhatag ng instruction ni Jonah, kag posible ang iya sa to nga pag-deliver sa to, doon pasubusubo matyago. Doon na pilitan ng bala. Mm-hmm. Hindi sa tagipuong. Wala ang drive. Ang iya kung basta just to comply. Compliance lang yun. Nga mahimo niya ang ginahambal sa Ginoo sa iya. So ang nakita ko nga point three pastor, Sir Owen, kung ano kasi nangyayari sa Ginoo. Ang Ginoo ang pinakasurito mag-asas sang daun sa sina nga mensahe. Ang outcome is very great. Kag makita ko
ang mintahi nung atong ginapalapnag no sa sininga kalibutan, which is a simple touch, a simple gesture, a simple advice nga mahatag naton sa amon nga mga teachers. Yung mga istorya, kasi ang Facebook page. Ang mga kabataan, subong hindi na nga matalag sa ginatawag ng mga pwersahanan. Subong mga kabataan, kinalag ng Facebook. At simple top of the older, that means something. So, mga mag-all, kung hindi ma-deliver ka sa mga kauturan na gasnangalan. Gasnangalan, sining, pagkailan nga, susuon sang paglaygay, pag-comfort, pag-comfort. Yan, pero kung ang balaan ng Espiritu, magdihon sini, makita sa ang outcome. Just like what Jonah preached dito sa Nineveh. Okay, madam Mugid nga, salamat sir sa sinang imo nga matahong nga pag say-say. Now, diri ato makitaan, say, ako nakuha sa imo, sir, nga idea nga, nagawalis siya sang pag-inulsor, pero siya ay nag-inulsor sang iya nga pagtalikod sa atubangan sa Ginoo. Kaya ang iya nga paghimo sina is just formalidad, no? Formalidad lang. So, amo na nga, makitaan naton sa aton nga leksyon, nga sang nag-deliver na niya ang message, na wa siya malipay sang outright nga result kag siling niya diri pag nag on photos kay ang ginlantaw na kon sa original o kon sa background sang Nineveh, nakita na kon nga ang iya dali iya nga kalaparon is 663 hectares ang Nineveh ang city lang gid kag amo na nga 3 days ang iya nga pagpanlakatan. Kaya sa iya nga pagpanlakatan dito, sige lang sa singgit in 40 days and 40 nights, naglagon ang katawan sa sininga doon kung di ka mo mag-inulsong. But I like the statement sa Biblia nga, including the king. Ang hari gid, nag-declare siya nga magpuasa ang tanan nga tao, including ang sapat, agod nga mag-ano, maangko naton ang kaluoy sang Ginoo sang Israel. Kita nimo no, naka-appreciate ya ang hari nga may kaluoy ang iya nga Diyos ni Jonah, pero ya si Jonah waay iya makabatyag sang kaluoy sa katawhan sang Nineveh, kay ang iya lang iya ang iya nga kaugot, ang iya nga cultural biases amo ang naga-dominate sa iya nga pangunahuna inigugma nga mga kulturan. So dali aton makit-an maka ang personal gali naton nga mga biases maka-apekto gali sa aton nga spiritual growth mga kulturan nga very subjective kita balang ay kay amo na ang ilang linahi iya waay nagina iya sang pagbaylo sa ilang kinamo amo na gina sila ina mga kulturan it will create that biases sang aton nga mag-hinder sang aton pagkabuhi Kristohanon na pagtubo hinigugma nga mga kauturan. Nabra sa Wednesday, aton makita nga, outrightly, na dito na siya, singati, pabot-aboton ta ni Abi, kung saan oni mag-ulan ang kalayo. And, niya, after 3 days niya, yeah, yes, yes, sir. Before you proceed, daw, gusto ko emphasize, no, before that, next ang topic. Dito bala sa ano, samtang nagawali si Jonah, very simple lang ito ang ginagawali. Why why na siguro din elaborate, kung pinta scriptures na lang ito. Why man din ito siya, kung ano ang sala ng inisaga mga Nineveh? Why siya specify nga amo sini, amo sina? No. Amo lang din na ang ginagawali siya na script. Kasi ang man is missionary kung paano sila mag-respond sa sininga mintahe. Kasi ang pinaka-amazing today, why ganito ang halo ang Diyos si Jonah kung sinunan siya. But still, the power of that message nagturok sa dulunggan ng hari. Kasi sa tanan ng mga katawhan ang Nineveh. So, amo lang na pastor ang ako nga nakman, nga daw, ito siya ako nga punto nga
pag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 p
Salamat kay Sir Sir sa pag-stress out mo sila ng punto, no? Na very simple. Hindi na kinaangan kaya na abang torturan ang mensahe, ang gospel, ha? Present it in its natural way, in a natural way, in its nature. And it's, eh kung kaysa, bala, kita yung nga tao, gusto ginatong pa-impress ang tao. But the message of God is very simple. Talk it, declare it, preach it with its simplicity and allow the Holy Spirit. Ang muna problema kung kaisa, sir, kaya daw himuon kita, daw kita ibang Holy Spirit na gusto ginatong niya na makonverted ang tao dahil outrightly, but it's not our word. Sir, when ano ang iwan ito pang ganda? Pastor, ang ako niya nakita ay pastor sa dinalan rin, no? Though may ara nga faktor ang manugwali, pero ang kadalagan sa bulaton, wala gid na sanding sa tao. Ang kadalagan sa bulaton, ara gid sa Ginoo. Simple ang mensahe, simple ang pamaagi, pero ang nangin resulta, kadalagan. Kagunatong hindi lang doon, sa umpisa pa, the worker was reluctant. The worker was hesitant to do his duty. Pero ang kadalagan, ara ginhatag sa Ginoo para ang iyang gugma, amen, ang iyang bugma para sa mga katawan. Alright, so ara na si Jonah. Wala na siya, no? Tapos na, iyang accomplish na. Formalidad, nagwa na siya. Dito siya sa guwa sa mataas nga duog, and then dito siya nagpasilong-silong sa isa ka tanong and waiting for the rain, the fire nga mag-ulan kag magsunog sa Nineveh after sina mga kauturan. But he was so frustrated and restless kay ang Ginoo wala magsunog kag maglaglag sa katawhan sang Nineveh. Kag kung may tao tani nga dapat niya sunugon, amo ang iyang propeta. Iyan mo tani propeta. There is, yes, ako na yan, oh. If there is one person na dapat sunugon, ang mensahero. Ang mensahero. At sino, sila sa Ginoo, kaya sila Ginoo, pero was the conversation, sila niya, nanugon na mga niya sa Yesa, kakikapon sa how much more ang mga katawan dira sa Pilipinas ang sobra sinto by ngayon ang mga katawan, why kayo malikon? So what does it imply sa aton mga katawan? What does it mean sa aton nga pagkabay ng Kristo anon? Sir Owen, sa iyo mga kung ang kaluoy kagagawa ng Ginoo mas dako sa mga wala nakakilala sa iya, pero ang iyang gugma kagkaluoy kung kukuhan sa mga tao na nakakilala siya. Just like Jonah. He was so patient enough for the people of Nineveh, so as also to his prophet. Iyang patin siya aragin. Iyang ipakita yun. Alright. So, salamat kin Sir Rick. Ano yung mga talupang nandila sa ato niya first thing lesson? Diri nakita nga ang ara kay Jonah. Selfish na bilang mga workers, no, sa bulaton sang Ginoo, kung kaysa kita ang nagdikta sa Ginoo kung ano ang outcome, no? Kita mo sa tong time nga nagposisyon na siya sa pinakamataas na lugar. Ang ano ni, ang sa istorya, samtang sugod pa lang siya kawali, kabalo na siya sa outcome mo, nga mahinulsol gini mga tao mo. Pero gindula yan na siya pangunauna, ang positive outcome, still nagalinger sa iya nga pangunauna, na may matabo gidya, nga pinahan gidya sa Ginoo, hindi na daog-daog kami sa nilaya mo. Gusto ko yung makabalos gidya, pero amo ini nga balatsagon ang araw sa Arizona. So, very aton makita na supposed to be siya naning una nga malipay tungod sining ginatawag nga amazing grace.
No? Instead, ipasugtan niya ang iyong panguna-una na magpabilin sining posibilidad na kung sariin ang dalok, no? O kung ang kahisa ara sa iyang balatsyagon. So, siguro ini ita ini ka balantayan, no? Naton, tagsa ka mga membro at uturan. Nga ang mensahe sa Ginoo hindi lamang exclusive o kung limitado. No, bisan pa tuod sa imong kaingod, ang kasubo lang kay sa pastor. Pero kaya sa pasimbahan, ako pang nagkakaroon na konflikto sa atin. Kaya kita man mismo relaxant man sa magpalapit yan sa ina. Na supposed to be, amo ini ng mga work ang mga palibot sa simbahan ta, amo na sila supposed to be ang number one na makahibalo sa mensahe na pero tanawa mo. Amo ba niya ang number one na nagkakaroon na makakonflikto sa atin? Diyon sa panimbahon, may mga atotodo, may manuto, may mga may mapakaw, may mga kung ano nga ginahod. So, inisya is, ano ang paagi? Ano ang paagi na dapat natin doon? Kaangay sa kay Jonah. Yung sila, kung ina siya, he will retaliate in the same manner. Ano ang makapos sa scenario sa ato mga kapal? So, it is a wake-up call sa ato mga kautoran. No? Ang kaduruan na convert na dapat ang input ng simbahan. Namin na ganun sa tumuga pastor sa aton na sound system nga para makabati sila sa aming tahi sa sulod ng simbahan. No? Kung isagi na hiposipos tapat. No? Pero ako na-appreciate ko ng isa ako nabatihan niya testimony nga kung sa diin ang neighbors ang church lately sang may nag-visit sa iya Sir King Hilibio na kapag palapit sa akon nadugay na kong kapamatin sa inyo sa microphone nyo da mabatian ko sa sound system ninyo ang mga dahil sa simpatihan ko na pero wala gid bago lang kamo sa palapit sa akon pero ang kapatid niya kung gusto mo ba dyan. So siguro inang palibot agahunat lang na ang paagi kung paano ka sila malambot. Okay, salamat yun. Sandra, ako na ito ang wala sa inyo na nga discuss mo na nga duwag ito kasi ang nga atong gali at ito ang kasihan ang pagkakabay sa Giro in that it is not just in one type of event, no? It is a continuous inning event, no? Ang gugma at pagkakabay sa Ginoo. Kag diri aton makitaan if Nineveh nagakinahanglan siya sang grace sang Ginoo much more ang iyang prophet nga restless. Inigugma nga mga kauturan, si Jonah was not ready to have a Ninevite as his next door neighbor in heaven. wala gid siya nga nanamian nga ang iyang tupad balay amo ang mga Ninevites. Apang mga kauturan, isugit ko sa inyo sa sinigid nga aga. Remember na we are modern Jonah. Kasi we have mission to fulfill. Nga amo ang pagpahibalo sa mga katawan of the saving grace of Jesus Christ. Ang iyang gugma, ang iyang steadfast love, nga amo lang din ang maghahatag sa aton sang perfect rest. Kaya naghambal siya galing Mark Otran sa Matthew chapter 11, 28-30. Come unto me. Nga kamu nga ginabukatan, kaginabulayan ay papahuwayon. Nga sa tiyon nga aton nga i-accept ang instruction sang Ginoo. Magahatag siya sang iyang kaulingon nga bugay. Nga ang aton nga mga kapagayan may katuwang kita. May katubang kita. Kaya ang yoke sinapagutuhan nga may duwa ka baka, naging parisan ang
ang maluyang na makasang mga patos na baka abod nga pagbutong nila sa Arango. Hindi mabulayan ang maluya na baka. Sino ka nagpamirsa? Ang magpapabagos. The same thing will happen to us, Makutan. If we come to Jesus Christ and take His yoke of instruction, and our burden will no longer be difficult, but it will become lighter, no, sa mga angasulatan, and we can fight us yung mga otan. Sir Owen, ano ang takeaway ni mo sa atong election this month? Una, Pastor, nga nakita ako sa atong election. Ano ko, na bless ko sining election by looking at ourselves that we are the modern day Jonas. And madaog talang ni ang aton pagka-restless as modern day Jonah. When we have this saving relationship with Jesus, no? Nga himuon nato na iyang kabubuton, kag amo ini ang paglabot sa iban, kag itudlo sila kag iyaan sila sa kay Ginoong Hesus, no, na makahatag sila sa paglaom. I am blessed sa experience ni Sir Rick iyang illustration, and it is also a wake up call sa atin na kita tanan magpaningkamot na mahimo ang pakitaangon sa Ginoo. Agod maangko nato na matuntun sa kawal. Alright, salamat again Sir Ricky. Mga take away for this week? Ang ato, ang akong nga take away, duwa lang siya. Ngadiri nga, first, God does not call the qualified. He qualifies those whom He calls. And kadua, when God impresses you to do something and you accept His assignment, He takes upon Himself the responsibility for the result. So, amuning ako nakita ang mga punto, mga punta diin. Total dependence. Eh, kung kita naghahatag ng bugos, no, God will take care of aton mga kakulangan. So, sa tining at iyon, sabay mga kauturan nga ang aton nga kabuhi, no. Suno sa aton leksyon, nag-aambal siya na mas ginakinahanglan gali ni Jonah ang iya manluluwas ang kaginakinahanglan sa mga Ninevites. So we are we mirror, no, gina do ispiyo naton, no, ang makita sa ang kabuhi ni Jonah. Nga kun sa diin dili ta to makita nga ano ang kabuhi naton kung kaisa pati sobra pa man kay Dios. So, amon siya nga kun nga mahatag sa aton mga kauturan, mga panugyan, ikan sa atong eleksyon, kag subong man sa atong balaan na kasulatan. Alright, madamo kay kasalamat si Ricky sa sinang matahong na takeaway ng ginagawa ni Sir Owen. Mga kauturan, wala naman kita sa nagkakaigong pamanahon sa pag-discuss pagid sa madalong-dalong sa atong eleksyon apang gitagaan kita sa idea kung paano natin ikakabuhi ng gospel kung aton makita kung paano kita mag-angkong sa kabuhi nga may kapawayan. Ay ang kapawayan matuturan, hindi makita natin sa kadoong. Tukol sa isa kabutan, ang kapawayan makita natin sa isa katao. Build a good relationship with Jesus Christ and you can find rest. Rest niya ginakinahanglan sa aton pagsatagsa at kinabuhi. Magapangamuyo kita yun ng mga otro. Salamat Ginoo sa ngayon nga paghatag sa amon sang kaalam mo langit nun sa pagpakigbahin sa mga importanteng mga butang sa sining eleksyon nga gabay namon Ginoo sa pagkabuhi Kristohanon. Pakamayo ang tagsa-tagsa ka mga kauturan nga nagapamati sini kag nagalantaw sa sini nga palatuntunan Ginoo nga ini makatabang man sa pagtubo pagid nila kagkaupod namon sa imong bugay nga kami Ginoo may ara misyon nga gin tugyan nimo sa amon nga kun himuon namon ining katungdanan namon Ginoo sa pagwaragwag sa maayong balita at sa paghimo sa imong kabubuton, makaangkon kami sa matutuod
kung makatukid kami sa hulugan sang kabuhi, kag makita namon Ginoo ang patuod nga talipay samtang kami nagapangabudlay para sa kaluwasan sa iban. Kay paagi sini Ginoo, makaangkon man kami sa imong bugay kag ultimately sang pagya sang kabuhi na walay katapusan. Salamat gid ikaw nagdemisyon sa mga kauturan sa tagsa-tagsa namon Ginoo kamakunayon buliki kami nga kami amon ini sa tabang sang bulang espiritu nga madaog ay ini amon ginatugyan tungod lamang sa matang isingalan ni Jesus.